Dapat may mga mo ganyan. Kaya ma-unbox kita sa Shocks Open Swim Pro. Kaya gamiton ko ni sa swim. Yeah, de. Dahil piyo eh. Hindi man takabalo maglangoy. So, ma-unbox kita sang amuning earphones. Ang unique sa ining earphone is hindi mo siya dapat idasok sa mo dalunggan. Ari lang gid sa nayon sa may temple mo na yun area. Which means, pwede ka kagamit sini without blocking the entire noise outside. So, mas safe. Especially kung garan ka sa dalan, which needs yung makabati ka sa traffic para mas safer while listening to music. So, amo ning yung box ang Open Swim Pro. So, i-unbox na ni. Retail price ni will be around 12,000. Right, so amo ning box. Shocks. Open ta na. Budlay gali open eh. Hindi lang ko kabalo. Budlay gali ne. Tara na. So, ang color niya ini black to gray. Amo lang ni sayo. Ang reason sini nga nagbakal kami sini is this is the only shocks nga may ara sang MP3. The rest nga iban nga may shocks nga mo sini wala MP3. Ti na budlayan ko nga dahil magdala phone. Tapos kung Bluetooth lang kadala ka phone kadala ka budlay. Kun diri may ari ka di kasi kwawi do manul tsura mo do buki tungod ti kulang na ta. Hindi ta kasaw magdala phone. Ginabutang mo na di sa imo yang gilid yaw. Pwede lang na di sayo. Nun. Kita mo? Ay, modalunggan open nga gyapon tapos diri lang yang sound mahalin. Easy siya. Tapos, since hindi ko kabalo magtughong sang MP3 sinadi, bulo sang Bluetooth, gin ko ako ang serbisyo ni Kay. Ay siya lang niya kabalo magbutang sang MP3. Kagari na ni subong may sound na ni subong. So, ang iya nga box, bali may amo ni ginot gali de. Kay ko ano bisang kay plamalhas kita. Ginot gali de. Dili lang kita na eh. Kinot gali. Okay. So, pagbukas mo, diri, may ari sang warranty card. Pagbakal ni namon sa Dubai, may ari sa warranty card for 1 year. Tapos, hala na, tag-boss lamat man, no? May aircon man ta, pero daway tagi na pandar eh. The next nga box. Na-stress pa kuya. Box. Next nga box, may ara sa sang suludlan. See? Para sa suludlan na. Daira ba? Ari o rubber yung nga suludlan. Kagang nami sa sini kay waterproof ni sa pwede mo sa magamit sa swim. Which will never happen sa akon kay hindi ko kabalo maglangoy. Pangdalagan ng gid ni sa. But if ever gusto mo mag-swim, nga gusto mo may sound maliban sa tubig nga babatian mo, kuha kasi ni sang Open Swim Pro. Tapos may ari di sa ari may mga sulat-sulat na di may mga manual yan eh. Di mo ko ni kabalo basa. Kada moon si Kayla ni nagbasa kay hindi ko niya kabalo. Tapos ari abrianta niya. Ara sa sang connection, I think ini gina-connect mo ni sa socket kay charger ni. Mambal pa ko tani nga sa computer. Sala gali. Ginatakod man ni sa gali sa laptop kung gusto mo i-transfer ang music, i-download from the laptop pakadto di sa imo nga nga earphone, i-connect mo na di siya kag makadto na ding sound. Makadto na sa malakat na sa hindi na sa maglagan. Actually amon sakto na kay makadto na di sa sound. Okay. Ang last nga sa sang upod sa ni sa dalunggan ni may tutuli ka. Or sa unto. Ay ko kabalo ko ba ni. Basta basta unto manual. So amo lang na aton nga Shocks nga Open Swim Pro, no? Convenient ni sa the reason why nga dako gid ang reason nga gibakal ko ni is because may ara sa MP3 para maglagan ko iskan wala ko yung cellphone nga dala may music ko. This one solves all your problems, worth the price for almost 11,000 pesos. So ando ka cool eh. Do ka gwapo si mo eh. May sound kaya. Mati ka di abi drama abi sa radyo abi dire pwede man. So, madamo kay salamat sa inyo. God bless. Peace. Ginot kilit no?